Mga baboy nga ginabaligya sa mga merkado sa syudad sang Iloilo hilway sa African swine fever suno sa tagdumalahan sang Iloilo City Slaughterhouse. Mga manugbakal ginapaandaman nga mag-aligmat sa mga baboy nga ginbakal ilabi na ang mga yara sa higad sang dalan. Inigidutukan ni John Sala. Bisan sang wala pa nakasulod sa probinsya sang Iloilo ang African swine fever, maid-id na nga ginatsekyar sa tagdumalahan sang Iloilo City Slaughterhouse ang mga baboy nga ginaihaw diri. Suno kay slaughterhouse in charge Ruby Formeza. Madamo sa mga papeles nga natsekyar ang tagdumalahan antes makasulod ang mga baboy. Gina-check gid na sa amon may meat inspector kami nga naka-assign dira sa pang-adlaw para lang sa pag-receive sa mga baboy nga nagahalin sa mga sagwa. Hindi man dako kung makabig ang numero sa mga ginadala sa slaughterhouse nga baboy gikan sa mga banwa sang Oton, San Miguel, Santa Barbara, Leganes kag Alimudjan sa diin may mga kumpirmado na nga kaso sang ASF. Kag kalabanan ang nagahalin sa Kalinog, Labunaw kag Pasig City. Sunod naman sa meat inspector nga naga-duty diri, maluwas sa mga papeles hugot man ang ilang pagtsekyar sa mga baboy nga ginaihaw. Positive siya, prong signs, ang symptoms hindi mo makita outside. Pag ga ihaw na, amo nagaling kasudlan mo nang ahi, ga enlarge. Tapos sa iya nga tinae, may mga naga-hemorrhage na da. Ang mga kasudlan. Tapos ang iya nga kidney, do may mga pintok-pintok nga pula do para na kinagtan sang lamok. Panawagan sa tagdumalahan sa slaughterhouse, safe ang mga ginadala nga karne sa mga merkado. Siguraduhon lang nga makita ang stamp o kung ang pamatuod nga ginihaw sa slaughterhouse ang mga ini. Dapat man nga pamangkuton sa mga manugbakal ang mga manugbaligya kung mayara sila sang meat inspection certificate. Magbakal, pamangkuto nanay kung may MIC kag may tatak ang ilang ginabaligyan nga karne. Apektado man sang pamahog sang balatian padayon sa gihapon ang pagbaligya sang meat vendor nga si Manong Rodji diri sa Coastal Road sa distrito sang Haro. Ginpakita pagani sini sa news team ang iyang meat inspection certification bilang pamatuod nga safe ang iya baligya. Nagaagi kini sir sa slaughterhouse kini sa ginaihaw. May mga tatak kini sa gani nga pamatuod nga sa slaughterhouse kini sa ginaihaw sir. Upood kay Cirilo Linduque, John Sala, One Western Visayas.